Duwa ka scammer nadakpan sang Mandurriao Police sa entrapment operation matapos mabiktima ang asawa sang PDL. Si Zen Kilantang nakatutok. Naaktuhan sa otoridad ang pagdaho kag pagbaton sang kwarta sang duha ka mga suspect nga ginkilala sa Trexie Hugilon kag Granalila Valle. Ang duha ang nagpakilala nga agent sa tagreklamo nga si Sheila Umpara para maproseso ang piyansa sang iyabana nga nadakpan sa buy bust operation sa Mayo 25. Naghatag si Umpara sang initial payment nga 15,000 pesos. Natingala na lang ini sang hindi na makontak ang duha, rason nga nagreklamo na ini sa pulis kag ginkasa ang operasyon. Tiwala siya sa in front ng dito sa Hall of Justice po. And then, binigay patabot ng pera, doon na po nagtapa na kami ng entrapment operation po. Nagsalig gilayon ang biktima bangod gin pahayag sa mga suspect nga madamo sila kilala nga mga pulis para mapadasig nga makagwa ang iyabana. Si Hugilon ang may duha ka kaso nga estafa sadto samtang si Lavalle naman ang may kaso sang alarming scandal. Rason nga nagkilalahay ang mga ini sa presuhan. Pag bumibisita dito yung misis nung kuhan, siguro, nabobrought out siguro nung mister niya na naglalakad daw ng papel ito si Trixie. Kaya siguro, and then nag-name drop din ito si Trixie, nakilala daw niya yung mga pulis natin dito. So medyo naging confident yung complainant natin. Preso na ang duha sa Mandurriao Police Station kagin pasakaan sang kasong estafa. Upod Kiromel Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas.